Aksyon Radio. Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:07. Higit lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salamat, mayang gabi. Kamusta naman mga palangga naman tagpalamati region-wide mga palagad kita sa labilin 50 minutos karon nga adlaw Biyernes, Friday night, Mother's Day, because today is payday. Pizza 15. Biyernes na mga edisyon sa inyo sini nga pala tuntunan sa gandang liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sa ring nga correspondent sa liwat na Manila sila kapadulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events
opisyal nga nabalag sa Police Blotter Entry ato sa Kapolisan Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ato sa nga Patrol 2, Cruisement Patrol, kay na panagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano man nga mga eventualities. From where the action is, ara sa Action John Diaz ka mga responder. Back to back sa aton nga piloto action Nino Bugina. Ang atong mga pagbantay sa mga balita update sa national, international news center sa Action Radio Bacolod. Biyernes edisyon, buylog nato na Puwersa Action ang Defensor. Opdal maganda sa ato sininga mga technical partner diri sa studio ay Master Controls Technical Side, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa ato nga IT expert. On duty, Sir Elway Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo sinagad ang Korman Action Night Patrol Program. Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labiling 48 minutos. Nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang Action Night Patrol Program DYEC Bacolod nga panimbulahan sa mga katapo sa Philippine National Police alin sa PNCO pakadto sa PCO. For job well done, damo gisubong tuig. Ini nga bulan na promote sa mga nagkalain-lain nga ranggo sa mga taga Negros Occidental Provincial Police Office kag sa mga taga Bacolod City Police Office sa kutob na promote PNCO o kung PCO man. Congratulations for job well done. Ang ato namang advice sa inyo sa mga bago na promote, obra lang trabaho, ayaw na pagtinuntuhi ang imo nga trabaho, kay doble ng sweldo, palanggaa ang imo trabaho. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Kag kung pwede lang ang inyong pag-promote dining adlaw, medyo pa duguin nyo man para nga makakas ng mga malas-malas blang. Yun nila para makakas ng di malas, sila lang mapadugo-duguan ang inyong promosyon. Importante dahil. Hindi ba Toto Julio sa Salido? Informe mo na si Toto Julio Salido, gro. Si Junard Villanella. Ayos! Aksidente naman ining gabi gahibi ang adlaw kung way aksidente mo. Check na ka to sa libing nga patrol to, na Cruisement Patrol. Kumustahon ta ang paglibot-libot na Action John Diaz right after nga nag-responder dira sa isa naman ka aksidente ho sa Daranon sa area ng bata. Worst kay ang biktima o as involvado sa aksidente, napatay gid taga Kalumpang, Iloilo ne. Check to sa Action John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol.
Patrol Field Reports. Diary sa Aksyon dyan diya sa Patrol 2 dyan. Good evening. Lagi nga gawgid, san salot pa kayo na ito kalimpyo, tanay isang adlaw, kaya wala masyado madalugoon nga balita, naghinga gawgid. Gani, no? Nga, gawgid sa aksyon ni Rick eh. Kaya nato mga, abi nato, ang kung sinumbali, kaya may ka pinanabag sa itong sa area sa bata, gali aksidente, ito nga nagluntad, sinigila mga gabi, mga ka-aksyon, makluluo, ito kay patay gito ang driver, ito sa wing van, aperte itong kay ti ulog itong mo ang wasak la nakirig pa kunong lalaki antes bangin mawian gid sa nga kabuhi aksyon ni Eric no ining persona man mismo. Anyway ti nag-iimbestigar ba mga kapulisan karon nakabugusan gid detalye sina nagduntad nga balita bantay sa mga ka-aksyon sa tunya pagbalik report sa dili ginamong madugay. Pero anyways mga ka-aksyon siring patrol sige Japon kita libot even gid labot kita sa may barago to kay na kaya bal ni aksyon ninyo tis nga namon kuno libot-libot lang area sang barangay Banago kung anong sitwasyon mag-aamo na sini oras ng kagabi yun aksyon Erika. Pero makita natin dito sa area Blasang Banago kalinong na wala masyado mga salakyan wala ka rin sinumbali aksyon Erika even mga tao usually before amo ni oras damo pa na nagalakas kinit sang dalan nagapakadto pa kari kundi na makadto pero karon nga gabi totally different no hindi pareho sang una digman no dahil siguro na disiplina naman sila siguro ni barangay Kapitan Ricky Mijares sa barangay Banago rason to nga ibang mga tao ay naging managasinumbali ay nagalagaw o nagamakadto pa kari dira ang tay na dala sa Manago magamo ni oras yung una damo na standby daw ka pinongko may nagampang dira antog tanan na lang usually no ara dira sila mismo sa may nila the wet market na nila do may pagkamini pala Manila dito kay damo dito ka isda may mga karne manada sa kuna sa market to de temprano pero subong labay kami to do kaligwasan dala non no basi iba na sulod sing balay o kun iba na sa sulod sang mga iskenita no duwala na kabutang mong kun nagapa koribong digto sulod o konti managapulo panago sa sulod man amo na gorong iba na ginaulo brother rin. Pero anong dribble sa areas ng Dalan San Juan? Dami dakilagpad ng dalan and then ang suga sana, gid bala? Siguro kung na mo sinakasanag ang suga diri sa may bata, bala kay ang bata actually kabalo ka, ang linya da sa dalan, may ara nga reflectorized nga suga. Arab na kita kara sa may circumference road kung magkadto sa ang dalan, do mo na ang usuyon mo para straight ka. Kag hindi ka bala maaksidente. Ang problema ng dagaling kay kalapag yung sandalan 6 lanes siya 3 lanes para sa duha ka mga sa gikan sa lain kung magatuwa nga direksyon gusto gid paborhot dira pagpadalagan ang mga driver especially kung nara ka sa inner lane no dira sa may bata kay dasig lang mo ang mga salatyan dira magpadalagan kasi yung pang overtake pa naman tagal mo doon sino ga pinadong baanay ang problema lang traction kay ang suga bala hindi gid di masanagan ang anom kalinya. Usually ang may sanag lang gid ang diri sa pinaka outer lane. Ang ara nga duha ka linyas to nga do refleksyon na lang sang suga ang masakop nila. Siguro kung mapa-improve nila at least mas maging masanag na gid ang dalanon kay para likaw sa aksidente usually ibang mga lugar nga before duman ko medyo madumdulom sila kon of course igid man maglabay pero ang ginobra nila dugin butahan nila installa nila sang suga nga mas masanag para at least no na kumakitaan sa mga wala do may mga nagalabay abi mabay sila nga sanag manadalo noon at least safe sila aksyon ni Eric ikumparar mo bala sa mga areas nga madulom-dulom perti ka kululbaan gid kay hindi mo paktan mong may nagatabok dalan dalas bata kajutay sang pedestrian lane so hindi mapaktan o hindi mabalanse ibang din sa dampi matabok ibang nga pinagusto na lang basta rin makapundos ang salakyan din tabok sa may dalan sa hindi makitaan sa mga driver labi na kung madasok ang pagpadalagan at i-disgrasyang sa ulihi. So, polidra, sa area sang barangay Bata, ining circumferential road, diri circumferential problema mo na diri gidang sa may malapit sa may home site, pakatulik pa mandalagan, and then kung maglabot ka naman diri sa may Bangka Kori lapit, na alikuan na lang from Las Palmas, diretso sa may Bangka Kori, ba, mo ginang area nga medyo madulom-duloman, kaya ang suga na do, kurapon, fractionary, especially mga gabi niyo, mamurot-murot na nara kung hindi ka kita ganun sa galanon disgasta hindi ka naging magbulo-biyahe and the problema dala kung bakit lang imong tabon o kung ano panawag na sa salakyan ini accelerate kasi hindi ka kita sa dalan ang mga naman problema
Ngayon dapat siguro improve diri sa areas ng circumferential, bahin diri action erect sang barangay Bata, almost all naman sa lakyan. Labi na ini mga areas nga kung makita naton, dolom galigom sang dolom. Ang tingkang before amo gid man na siya, pero may mga areas mga matamat tinang improve except diri sa may barangay Alihis Road, pakadto dito sa may barangay Tangob na araman dulom-dulom na da ang irang lugar mismo aksyon Eric, no? Sa aton mga motorista, hinihinala sa pagpadalagan, agad malikawan ng aksidente sa dalunon, wala na, hindi ka makabunggo o kung hindi ka mabungguan aksyon Eric, pero dapat halong gintanan. Kaya kung isa nagalong, disgas sama sa gyapon sa dalanon, no? Yan yung makaksyon ang panyempos tribut ng syudad, do medyo mapuno pa ang paang, do, ano siya, dari gina mo mabasagan nga do Friday night, gid, kay Ibal may aragin yung gagalagaw, may ginakadtuan, pero hindi totally nga mo sinakadamo. Compared mo sa mga regular nga mga Friday night, kasi nung baling taho, subong niya do ka minimal lang gid average lang gid ang kadamuon, nga naga night out, may ginakadtuan, abi nga mga kalanaan, naga panyapon, upot sa barkada, inom-inom, kagiban pa, kung sige lang diyo, makita mo dre, even kani sa may high street, pala sa may marketplace, dito nga mga area, hindi tanto mo sinakadamo ang tao, gid, nga naga-kadto. Kalaban na naris sa may NGC, tinagatulutambay sila, ang iba nag-olo exercise man actioneric, no? Dito sa area sa Bacolod City Government Center. So, para maka-aksyon, mo nang pinakalang sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod nga gabi kaon, bantayan sa wrestling ko na ang detalye sa nagluntad nga aksidente naman mismo sa area sa Barangay Bata, diri sa syudad sa Bacolod. Sa total maka-aksyon sa mga panahon tandaan, isa na naman sa mga rason sa pagtug sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunas mo sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Kiraksyon Jan Diaz sa There You Have It Live Report sa Patrol 2, Kusman Patrol. Ang sitwasyon sa Bacolod, balikan na karon sa Aksyon Jan Diaz sa kompleto follow-up sining aksidente nga naglunta dira sa Barangay Bata nga nagresulta gid sa kamatayon sa isa ka persona. Observation report na Aksyon Jan Diaz, giradulo naman sa inyo sa Kalawas sa
Ang observation report man ni Action John Diaz, ginadulong man sa kalaban sa ang balita ng aksyon na John Diaz, ginadulong man siya sa kalaban sa Miyaw Trandra, happy listening kay Inday Krisha May. Bodohid lamang ta kay Inday Krisha May, ha. Saan ba sa report ni Action Roger Gutib? Gikan sa Northern Negros. Saliwat kay Inday Krisha May da, may gabigid, ha. Amo man kay Jocelyn de la Peña. Kay Tita Jocelyn de la Peña da, may gabigid. Kag siya gwapa nga anak nga si Krisha May. Hidlaw man ta kay Inday Krisha May, no? Si Ebony Butcher sang Germany, ara na, pa-check attendance. Si Sir Dennis Ferma, ara man ka porok-orok man si Sir Dennis Ferma. Sa Sweden, si Emma Alquela Kjellstorm, gapa orok-orokin si Alex Montesa, ha? Si Bebe Yuki, si Inday Ronat Rihida Traba, gapa orok-orokin. Si Anthony Paulan, may kabidira sa kay Marilo Adriano. Sa kay Inday Sanchamorp, may kagaloy bibidor dira sa Rosario Heights sa Division. Sa barangay Takuling, happy listening. Maman kay Maninoy Jerry. Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Taberos and family. Sa kay Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Nagapaurok-urok gid si Mr. Rioben Tampos, ang mapisan nga LTO chief sa Bacolod, happy listening. Sakay Rogelio Toto Catalbas Jr., Mr. RMK sa sawaya kabataan niya, bigo ramos pununok na purok-urok kita. Engineer Nunoy Galunan kay Ma'am Julie Hamandres ang all sector industrial sales sa Kabangkalan, gapaurok-urok pa no. Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Si Panoy Kundadada, kag si Innerson Puentevilla, aras laga paurok-urok gid. Roberto Olmido da, sa kay Hiens Camral, nagapaurok-urok gid kag si Homa Lomela, kag si Bentoy Timothy. Ang taman dira si Jessica Dicena. Sa kay Jessica Dicena da ga paurok-urok gid. Again sa kay Jessica Dicinal. Jessica Dicinal ginatamyaw kagid ni Juliet Sierra kuno. Mayroon dira nga pag paurok-urok.
mga Agrocom Security, kapamatigid si Marcelo de la Cruz, Roland Policarpio, James Bibanco, Jobert Cardinal, Bayboy Hapuniha, assign dira sa Santa Clara. Melanie Miliorca, Rot daw ba kag Biboy Hapuneya? Aragi sila gapaurok-urok sila. Dira sa may Santa Clara. Sakay Miss Joanne may gabigid ha. Miss Joanne, happy listening na dira sa imo. Sakay Sir Edwin Pinada sa New Jersey kag kay Madam Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Happy listening na dira sa inyo. Tanan. Ibunibot Sir sa Germany, naka-share na sa. Sige, unang report ni aksyon na Roger Goteb sa siyudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. I-check na sa linya si aksyon na Roger Gotib, live report gikan sa area sang Manapla, dalay ang mga Ibi Magalona, Cadiz, dalay ang Sagay, dalay ang siyudad sang Escalante City, Negros Occidental. Ari sa line number 2, aksyon Roger Gotib sa report. Jer, good evening. Yes, may gabi sa aton sila nga mga kaslo dito. Dari sa direct sa Western sa Cadiz. Aton sila nga gina-updan kay na isa ka by bus operation. Again, patigayon Cadiz PNP kagini sa patigayon kinupon ang Station Drug Enforcement Unit. Ay halo man sa pagsumpama sa Major Rocky Dishar. Narikariyan na dakpan din sa Derek ang duha sa lang sa babainhan. Mga babae ang itig busong pa. Uy. Ang isa accelerate may bata man nga may bata man lang isa tuig ang edad pero sulod siya kay na to nga ining bata yang isa ka tuig ang edad sa iya. Tatlo na niya nga bata ni Butlingon nga tatlo na bata niya. Kad ang among sa babae action Eric ti taga Pagalinis, taga Siyudad Mansang Bacolod. Ay, pangayaw. Pangayaw, Action Eric, pero dira sila yan dira nag-star kaga daw balay sa Migay, sa mutong payag yung ina. Dira sa may area sang Don Salvador Dos, Barangay Tinampaan, Siyudad sang Cadiz, Action Eric. Okay. Now, daligid lang kayo daw Scan. Lain na ning akon nga cellphone diyaw. Muna ka lang mo ka Ang cellphone. akon nga robot daw, lain siya. Sunod, lagi na. Sige, take your time. Okay. Sige. Okay. Sa payag ni Police Executive Master Sergeant Romar Bayura Balingan Okay, gadula-dula imo nga kuan signal aw. Kamugan naman. Doga off and on ang signal mo. Akso Roger? At inuga ara ka? Kuan na da ilo medyo polo pa yun ni gamay mo dira nga signal kado ga off and on ang imo signal da. Dili man lagi kay daw pa nang kuan na ya. Karon pigaw na karon imo indulensya karon kun ga dula-dula signal. Ti daw siling ko gid daw mo ginang ginahulat ko gid mo, no?
ga dula-dula signal lang si Rodrigo Tip ining o gada dula gidya, no? Okay, balikan taliwat ang signal ni. May gabi dira kay Cory Bidaha, no, sa Kuwait, kag kay Jason Alojado Flores, kag kay Helen Colendres, kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid ga monitor gid sa, no? May gabi dira kay Toto Samuel Castillo Armita sa Valladolid ga Lantaw pasubong sa aton nga broadcast, no? Action Roger, please come back. Yes, action director mo na ang balikan to ni ang balita no ang gipatikan nga bypass operation mga pasado la 6 sinetak na sa gabi. Oo. Sinigid lang mga gabi sa Block 30 Lot 17 Don Salvador. Dos barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Sa din ang ginpangdakop amo ini kanday Elna Hilando Kapuras 25 anyos sa gidanda. Ini siya ang gimbutang diri man siya nag-star sa among lugar. Oo. Pero kaina sa ato to kaiban pero pamangkot to sa pamangkot to si Dio siya taga Bacolod. Okay. Pero yung pamangkot man to te Bacolod man kuno sila na pamasyar sila dira sa ila sining pakaisa abi sa sining isa sang suspect ining si Elna Hilado na mayara dira pakaisa sa may Don Salvador sa barangay Tinampaan, Ciudad San Cadiz. Isa pag ginakop diri mo si Ronaldin de la Cruz Tabalingko 25 anyos man ang edad para ila edad ni kag residente inaya sang Santo Niño sa barangay 1 Ciudad sa Bacolod. Okay. Now, ang report kasi by bus ini sila pagkatapos nakuha sa ila siniposisyon control ang tatlo ka sachet sang Shabu ining mga magagmay kag duha sa mga elongated ining mga dulod-dulad ko nga mga ginapatihan Shabu nga na-recover sa ang isa diri kay elongated diri ini nakuha sa kay Elna Hilado samtang ang tatlo ka mga gagmay kag isa pagid kay elongated sa ano tawag ni body bag o sling bag din lima sling bag no ina lang gina bag nga gina taklos kini pag kuano no tawag to kay na sila body bag kuno ko body bag do sulod lang na iya sang patay basi belt bag. Hindi belt bag kawak man mo. Ang sling bag inang daw simple sa kontrato yan ang daw ginabaliog gid yung malakson na Eric Clock na may amo na daw tawag ko damo to kay nagamal nga body bag so pa taga DOJ. Hindi ma shoulder bag. Daw pwede ma shoulder bag, pwede man ma sling bag no ini nga bag bra. Dira na nakwa ang 500 pesos nga mo ni ang buy bus money kag subo malakson Eric ang ini ang mga droga nga nakuha man sa sining mga suspitsado. Okay. So, why mapayag man din kung mga pilang bili o kung market value sa nakuha nga Shabu, pero di sila siling na naton, ini ang patigayan kaina, ang todo pag-witness sa pagkatapos sinaksunarek, ini ang membitan nga duha ka mga kababainan nga isa kabusong, isa may bata, tigin padalas na patapos kin pa idalom sa ginatawag nga physical examination pa doktor and karon yara sila karon sa kustodiya sang Cadiz City PNP Custodial Facility Action Eric Agbuas about yung matigayin ng ma-file kaso kay Sabado man kung bala mapasaka sining kaso sila pero kundi siguro masikon mga Lunes pa samtang lantaw nga wala sang foul play kamatayon sa isa ka persona matapos siningana sa puwan sa bus terminal sa may barangay Lubunob sa siyudad Singis Canal telas 10:30 takna sang gabi kagabi lamang kag sunod sa report wala pa sang identity ini nga
persona nga gin-report gid lamang sa watchman sa terminal nga si Ponciano Sagiri. Now, ang report nga gipayag sini nga golpe nakita nga nahulog sa bangko, pero ini nga persona ginalantaw nga sa bayara na nga masakit nga daan. Pagkatapos yung aksinere, in-report niya sa police tungod kay daway nagagiho, daway naginawa, gikatuan sa rescue kag kapulisan kagabi, kag pagkatapos idalaman sa Vicente Gustilo District Hospital sa Ciudad Bansang Escrante, natabo nga gindeclare nga dead on arrival ang amo nga biktima. Okay, sila sa kapulisan, kung may araman nga nawadan sa mga himata, nga basi kung napagitan lang ng lalaki nga napatay, di magpakigangot lang sa Escalante City PNP Accionerek may kantanan na sa sini. So, manigatong madulong nga report, malita kag informasyon. Yung kadari sa may norte nga ba sa probinsya sa Negros Occidental sa ato nga area of responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon ko, diargutin ni ka-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon Roger Gotib, live report nila sa Pasyudad Sang Cadiz. Nagabi nila kay Madam Maricel Arevalo Bindola, kag kay Jess 25. Janet Lacson kag kay Lilian Tangobda, paurok-urok yung pamati, no? A report na Aksyon Roger Gotib, giradulong man sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagabi dira sa kay Juan Roberto Nanet Dilioso Sr., kay Maricel Arevalo Bindol, always gyapon ang kapamatya. Kay Police Major John G. Liba, Chief of Police ang Cantoni. Ara pa siya, paurok-urok pa si Police Major John G. Liba bago na promote. Ayos! Alis sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa iluantang report ni Aksyon Stephen Prisquito.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Alang-alang sigdalak sa Stepe Pesquito, salute kay Aksyon Percival Villamor. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Kaway sila kay kadua kay way ko tatanawan. Sige. Kuha lang ko dreaming lang ko pero sa Ara Blau. Way sila kay kadua. Ate, very good. Action Radio Philippine Standard Time. Alas 10:46 na kita. Ay kampiyon. Sige, balik kita when we come back. Balik ka report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato mabulak at may nga bidira kay kumari ko Jenny Fidislati. Kamusta dira si Madam Gloria kag si former Barangay Kapitan Joconi Sumbito. Dira sa Valladolid. Sa pamilya Insonda, Malapitan, Hisolgon. Para pala sila mga Mandid family da, no? Mga Padasas family, Martir family. Si Kwanda, tamyaw taman si Toto Vicente Similiano, no? Kaya paurok-urok yun, no? Si Vicente Similiano, dira sa Chick-N Hotel. Para kang takanong kalendaryo, dako dako sa Action Radio. Salamat, gid. Ani Clen na dumolda, mayang gabi, gid. Kay John Pilaes, kay Sogribon, nagapaurok-urok. Francisco Montano Pilaro Jr. da, good evening. Nagapaurok-urok sila daw. Sila ni Jing Mayo, Madeline Gabayuyo, Nelly Alit, ha? Kay Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18, kay kumpare ko Jonathan Diaz. Sa mga pumuluyo dira sa Barangay 18, may gabi dira, ha? Kag sa tanan nga taga-barangay, mga barangay kagawad sa Barangay 18 nga monitor gid sa ato, no? Dira sa may Purok Santol, Barangay Mandaragan, si Mapas Tuhaw, Mr. and Mrs. O si Hiherson Lapinig Hunyo da, napaurok-urok gid sa ato, no? Si AG Amararaman, si Maria Sols, Romel Castillon, kay Teddy Padrones, Joseph Vasquez, Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Nagapaurok-urok sila. Kapamati sa Action Night Patrol. Si Manuel ko dira sa Silaya. Happy birthday sa kay Nanay Norma, 89th birthday. Wow, happy 89th birthday kay Nanay Norma, halin kay paring Peter Cedric Auhiro, inday pam kay Kumarita Cherry, no? Homer ka kasipo da, kahipo da, may gabigid da. Kag may nandara nga pagpaurok-urok pamati. Sa Action Night Patrol program.
Ayos. Sige. Balikan ta nga to sining nga patrol to, balikan ta si aksyon na John Diaz sa sining aksidente nga nagluntad karon gid lamang nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon John Diaz sa balik report. John, please come back. Patay action Eric ang drivers ng isa ka wing van matapos sinilabungguan sa isa ka dibasahing jeepney samtang nagatabok sa dalan sa highway nga sakop sa barangay Banago, Diliman sa may syudad sa Bacolod. Ang napatay ang ginkilala sa kapulisan nga si Certain Dindo Layan, 37 anyos, sang Kalumpang, Iloilo, base ni sa driver's license nga nakuha gikan man sa iya nga posisyon kay gini siya of course nagamaneho sang wing van action Eric nga sang initially sen no nga travel agency. Suno kay sa interview naton kay nauna sa driver sang jeep nga may doon nakabunggo sining biktima nga si Felix Vaflor, 45 anyos, ang sulod sa Carlota. Inigiling sila yan, nagtabok ini from north going to south. Pagtabok ni Action Eric, timing man, nga may naghagunos nga isa kasalakyan, dako kasalakyan, pero wala nila identified ka nanugid. Halin sa may merkado sang bata, padulong sa may Bangga Pepsi nga direksyon. But siningon, from east going to west direksyon. Pagtabok is dalan, ara na sa tunga, may imo na lang alang, bala ining si Layan Action Eric, kag hinalin na lang kuno nga doon nag-isol. Pag isol ya, digto kag nagahagunos magali o kun na digto man naglabay man ining jeep mismo nga ginabiyahe ni Baflor kag digto sa nakabunggo initially according kay Baflor si Layan nga nagbunggo sa iya nga salakyan igo to sa side signal light sining jeepney nga namuka kani Action Eric ang ulo sining Layan kag amo gitong gintunaan sang iya kamatayon nyari yang initial nga pagpayag sa driver nga si Baflor. Ano nga natabuhaw? Magtapok na sa sir. Bali, ano man, diin kalin. May mga pasero ka? Oo, 3 bilog. Tapos, ano na yun? Nagtabok lang siya. Tapos, ginagip pa sa sang trap. Sa bata kong trap. Nagip pa sa, ginawagin na tugba sa salok sa tilid ko. Bali, una sa nabubuan sa mura. Siguro kay nakamura sa mo. Nagtiyok siya lang matugba sa ako. Okay. Tapos, din siya nagbungko sa imo. Gulido. Grabe sa pinakakilid. Kasi nga, ano, matudong yung trap. Kasi kung tudod lakan ko, sir, layo na lampan niya, sir. Kung ako nagbungko sila, layo lampan niya. Pero saya, ano man, layo kinusabugan niya. Nang ganit ka, tumbang nga sa sugata sa tracking, tumbang sa mo. Kita doon sa pangko. Ang truck na, sinang truck yan. Sugata mo po. Action Eric kabatian, ining si Baflor, ang driver mismo sang jeepney. Pero according naman Dre, kay Police Staff Master Sergeant Brian Cordero, ang traffic investigator sa Police Station number 3, ang nakabungguyog ko yun sa iya mo ning jeep gid nga mo gining gintunaan sa iya kamatayon. So kung ang jeep ka nabunggo sa iya mo niya nag-resulta sa kamatayon niya? Ang jeep gid Action Eric. Ang wing van niya? Ang wing van wala to kuno nakatandog sa iya, bali do na lang alang lang sa iya sa wing van Action Eric. Okay. Kaya doon nag-iso, kaya di ba matabok na sa tani, ang alang sa wing van, ako sa isa to dako nga truck ko no, nag-isol sa, pag-isol ya, dalay, maturo ko, dasig yung pagpadalagan, siling jeep, amo to nakabunggo sa iya Action Eric. Kung ang mugali, ang wing van ni daw, why niya sa labtor, ang POJ gining driver ni? Yes, pero hindi pa man to confirm kung wing van gitong salakyan nga nakabunggo sa iya, kay hindi gid makilalaan sa iban nga mga witnesses dira sa lugar. Kay kadasig na kuno nga doon nagaburot lang ang padalagan gilayon sang isa matagdako nga salakyan nga amo tong una ginatudlo nila nga nakabunggo. Pero sa investigation diri ni Cordero nga ang nabungguan gid lamang niya sini nga napatay nga sila amo ning jeep mismo nga may ruta Bata Libertad Action Eric. Okay. So ang Staff Sergeant Brian Cordero. Bali, ito ni sir na biktima, si Dindo. Tingka si Dindo na Layan, sa Lumag. Ang tapok na sa sir from south to north direction. Nagtapok na siya. Okay. May galing may before sa magtapok ka rin sa may center lane nito la. Nalang-alang siguro sa isama kasi sa lakyan nga nag-travel from east direction. Okay. Doon nalang-alang, doon balik. Sa doon alang-alang, balik siya pala. Among nga na-ikot sa isang
PLJ? Wala sila kung kuhaan niya sa wala. May witness ko na sir nga nagamotor gina na wala. Jeep gina sir. Pare, saan matabo nito jeep sir? Jeep driver. Kuha, unta na yung sarang driver sa station ta, kado ang salakyan kay makandak ko ng further sige sir na tagadiin sa biktima. Action na Eric Rabatian, si Police Staff Sergeant Brian Cordero, ang traffic investigator sa Police Station number 3, amotoging klaro yung kaina, nga do wala gito yung labot, ang isa nga nagpalagyo, sila kaya gina mo kita mo, wala na nilagit pang isa, at tulang ginitudlo nila ya, amo ng jeep kay dikto, lagid man siya nakabunggo, kag may araagi, nga nabuka action Eric, ang signal light, sa hindi pasay nga jeepney, no? So, dako gid ang liabilities ang jeep ko para mo to sa wing ban to? Yes, kay ang contact ari sa jeep. Oh, kag may ara man indikasyon nga ang jeep di man nakabunggo sa tao na di ba? Oo, kay nabuka tong signal light ya eh. Nan, tara gid. Tapos may mga traces para sang dugo, siguro kung anong sitwasyon. Amo gid actually kay kung nakita naton ang ulo sining lalaki do lapit na nga magsalop sa dalom sa jeep bala. Gamay na ng gate, mayroon to kay wagan papakan sang gumaya, ang sa buli wala pag siguro kayong tangan sang napatay nga ini, no? Oh, wasak yun halos ang ulo ya. Wala lang doon na buka lang gid siguro ang ulo ya. Buka ang ulo ya. Buka tapos amo to gagay lang abing dugo pasinsa sa mga ka-action pero do amo gitong scenario kay kun lato naton ang bala sa gin pang tabon to nito tus dalom sa salakyan mo. Buto dito paguro nag-agay itong dugo kay pag-abot na sa area ang ginimo sa mga nag-responding nga una nga mga barangay tanod gintabunan nila sang karton kada plastic action Erica. Sige. Pero na ang balita magikan diri sa patrol ang tagliwat sa Bacolod Action John Diaz unang sabta na sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat dyan, itugyan na kay PO3 Ryan Cordero, papagusisa, dugang sina, no? May gabi dira sa kay Rowena Jopinis Bakiano, ang ato sininga kumari, nga permilang naga-jogging, no? Sa kay Kwan ka dira kay Tita Josie Patalita, no? Tita Josie Patalita, dira sa may 3C Media, Bago City, baw nagapamati pasagli, no? Kapulaw-pulaw pa si Tita Josie Patalita, dira sa 3C Media, no? Kay Ivy Ramos, da may gabigid, kay Butch Alba, Ryan B-Boy Tanyanya, nagapaurok-urok sila, no? Christopher Anlapda, may gabi kay Ami Rivera. Kiss me goodbye, kiss me goodnight, pagi sinimanon Action Night Patrol program. Kita makatakop temporaryo, balik kita buwas Sabado. Las 9:30 tub-tub alas 11 sang gabi. Nonoy manggubat sang Robilio taxi ga monitor pa ba. Ato sa lima patrol, unit reporter sa action nga napalaga kruwabi sa Action John Diaz, Action Roger Gutiv, Action ninyo bugin ang atong piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Kampaner with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sunod sa Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalaan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakal sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kurman Action at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa ng Isiling. Adios, amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Action. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.